Mga puso, good news kag bad news sa pagsugod sang 2024. Bulanan niya kontribusyon sa PhilHealth paabuton nga magsaka apang serbisyo kag mga bago nga packages lauman. Suno sa ahensya, yaring balita nga aton gintutugan. Bilang isa ka construction worker nga wala sang estable nga income, hindi masarangan ni Jonathan ang sigisigi nga pagbayad sang 400 niya bulanan niya kontribusyon sa PhilHealth. Gani, ginahugot na lang kuno sini ang pangamuyo. Walk by faith. Si God will make a way. Siya na lang ang bahala tanan. Siya gani nagtugas sa ato. Hindi siya magbala sa aton nga needs Si Efren naman, nga isa man nga construction worker, nakabay na sadto sang bulanan nga kontribusyon sa sulod sang 2 ka tuig, apang wala na nakapadayon bangod kabos ang budget. Amo lang ng problema sir eh. Pero kung makadagan ka gid sa guro sa aton nga di kasi makabulig man sila guro. Sa Efren kay Jonathan ang pilalang sa mga nagakabalaka nga mas hindi pagin makabayad kung dugangan pa sang 1% o kung himuon nga 5% ang basic monthly contribution umpisa January 1, 2024. Dungan sa pagtaas ng monthly contribution, pasalig sa PhilHealth ang pag-expand sa benefit coverage. May ara nakita outpatient mental health package, yes. No? Again, these are the product of the benefit expansion para masiguro naton nga while we do adjust the premium rates ng aton sini mga miyembro, ma-assure sila naton nga may ginakadtuan gid siya nga maayo. Sa database sa ahensya, 7.23 million ang PhilHealth members sa Region 6. Masobra 10% diri ang padayon pa ang ginapangita. Sa numero, ang Negros Occidental ang may pinakadako nga projected population nga masobra 3,233,000 sini nga 2023 kag may registered nga masobra 2.8 million members. Upod, Kiril Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.